Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:11. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:12 na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. May na chimpotas palibot, but check na to may senaryo siniwem on the line. Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Action ba mayong gabi kag sa aton mga listeners, no ari hatag naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi Martes kita karon Enero 19 tuig 2021. Low pressure area sini nga hapon aton siya namataan, nagsaka ini siya, nagaantad ini siya karon 65 kilometros ang kalayon sa nasidlangan na bagat na nasidlangan southeast ang Masbate City sa Masbate. Kagari na gid siya sa babaw 12.2 degrees north latitude, 124.2 degrees east. Naga-apekto ni siya sa nasidlangan sang Kabisayan, sa Kabikulan, Marinduque, Romblon Oriental, Mindoro, kag probinsya sang Quezon. Nga ang tiyempo, bagal umon, ang kalangitan may lapta-lapta ini nga lapta-lapta hasta sa malapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob. While ang tail end sang frontal system ginatawag naton ni sa gihapon nga shear line ari sa nasidlangan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon, diri sa nakatungdan kag sentral sang Kabisayan, diri sa aton no Caraga, Occidental Mindoro kag sa iban man nga bahin sang Calabarzon. Ang ikatatlo amo ni ang weather system naton nga northeast monsoon nagaapekto sa iban nga bahin sang Luzon, partikularmente sa mga lugar sang Metro Manila, Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Ecija, Bulacan, kag Aurora. Nga ang tiyempo magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan man. Ang iban nga bahin sang Luzon, aragyapon sa northeast monsoon o hangin amihan. Nga daw nagkulokalma, may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon niya nga kahawaan nga may dalalang ininaligwin nga mga mahinay o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulotaliti. Kag medyo nasalbar karon ang Mindanao, may pag-uum-guuman ang kahawaan hasta nga magalumon ang ilang kalangitan. May naligwin man ini nga pagulan tuga lamang sang localized thunderstorms. Okay. So, ang nasidlangan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao para sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin. Nya magahalin ini direksyon sa nabagatnan nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan o kon southeast to northeast. Nga
nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Subong man sa iban nga bahin sang Luzon nga magahalin naman iniya sa naminhan na sidlangan nga may kasarangan man hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iban nga bahin sang aton diri sa Kabisayan kag Mindanao nagapabilin nga may mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin ini sa nabagatnan na sidlangan pakadto namin na sidlangan ukon southeast to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So diri particularmente sa aton probinsya nagapabilin nga magalumon ang aton kalangitan. May lapta-lapta lang ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari kita sa gihapon sa may mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa nabagatnan na sidlangan pakadto namin na sidlangan southeast to northeast maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagbalik sa normal ang kondisyon sang aton kadagatan nga nagapabilin nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:11 sini karon gabi ang taob naton 1.3 no. Magabalos ang hunas alauna 18 karon sa kaagahon sa takos nga 1.1 metro ang kanabawon kag ang adlaw nagtunod alas 5:46 ini nga hapon magapakita ini sa alas 6:10 buwas sa aga. Ari ka sa buong aksyon ray 25 to 30 degrees Celsius kung 77 Init na. hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So, may kabugusan sa aton nakatitimpo sini nga gabi action bright. Aha. Si Kanlaon ta tawhay man lang Sir Gan, no? Si Kanlaon tawhay man lang duha ka volcanic quake ang aton na rehistro sini nga 24 oras nga aton obserbasyon. Kag sa earthquake information naton daw ay man ta may nakita nga diri sa aton palibot sa Negros sa isla sang Negros. Sige. Sir Gan, salamat gid. May gabi. Okay, thank you. Yes, sir. Sa balita, una sa aksyon. May LPA nga gina-check karon ang aton sa nga pag-asa, no? Muna habal naton malinong-linong ang sitwasyon ta for isa ka adlaw, duha ka adlaw, pagkatapos balik naman siya ulan no nya ta sang lawig-lawig ti mo na alerto lang gid. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanana, mapasalamat gid ta sining matinion makaksyon sa bahal nga Ginoo kag gintagaan naman kita sang puder nga magpungko kag magpangalagad sa inyo ang Aksyon Radio Bacolod. Kagatagan kita sang maing lawas palayo kita sa naman nga sa isang balaten aksidente, disaster kag iban pa mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:19 na sining adlaw Martes. Yari na kita sa Enero 19, 2021. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Kuan man kita, palayag o kung gideklara man kita nga number 1 radio station diri sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Bukas na nga sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. YouTube kag sa aton nga Twitter account. Aton nga text hotline 0963-757-0874. Kag sa aton nga mga viewers dira bisita lang kamo sa comment section, medyo nubo lang please para basahan tagid ang inyo nga mga mensahe. Action Brian Borden, Action firing line. Onboard na, Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita nga hatagan naton sa palayag subong iyang nga gabi. I-check tanay karon dugay dira sa syudad sang Silay ining isa ka traffic enforcer nga ginluthang sinigid lamang kag way labot dira may buy bust operation man nga ginpatigayon ang kapulisan
Sini nga mga hapon na istorya naton si Police Major Podevilla, no? Rolly Podevilla ang hepe sang Silay PNP. Check naton sa karon digdugay. Action firing line. Samtang mga kaksyon ang NOPO sa sining nga mga tiniyon way na sang aktibo pa nga pulis kung COVID-19 ang paghahambalan. Kainasang aga ang SSS diri sa dalan Lacson bla, no? Atubang da sang LTO, lapit sa LTO dira sa tabok dira nga dalan. Nagalilinya ang mga tawo, no? Nagareklamo slas kagutukon igo murahon sirado galing SSS starting today until tomorrow makaksyon sa sanitary and disinfection. Action firing line. Ano man naka-inform sila sa publiko ahead o kon waygid nga nagdugok yapon ang mga tawo tani may mga plano abi nga mga akangay sini i-advance man ano para hindi ngutod nato mga tao na magusik san chimpo kag maglinya halin pa sa iban nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action firing line. Okay na to, may mga video naman to naglapta nga wala kuno sang may naga-entertain sila. Paano mag-entertain kay way gali iya opisina? Action firing line. Ay disgrasya nga kahimtang ini makaksyon. Anyways, kagabi may ara sang ginpatigayon iyang buy bust operation ng kapolisan sa police station number 2 kag RDEO. Nakapalagyo tong kwan suspect, no? Hasta subong way pa siya makitaan. Action firing line. Ang Bacolod wala sang demolasyon nga matabo sa mga puloyan nga patigayonon o kon patigayonon bangod sa moratorium sang PCUP. No, check tarik karon. Dengue cases sa Bacolod nagdubo sang 89 man mga porsyento mga kaksyon. Action firing line. Mayo nga balita ina no, ang dengue daw nagnubo siya. Nalipatan siya kag mayo man na. Way man siya nagdungan bla sa ining pandemya ngayon. Action firing line. Sa probinsya sang Negros Occidental, duha ka tuig nga moratorium sa mga quarry operations sang Negros Occidental ginaplanuhan nga ipatuman amo ning na dapat nga tutukan. Action firing line. Dito pwede magtutok sa mga dredging lang kay na panandalian lang hampol lang ina. Pagka dugay-dugay habuyan basura, anuran sang balas aduta alin sa bukid kun ano na lang ang ginkot-kot nyo to balik mangyapon as normal. Action firing line. Pero kon ka unta-tontang quarrying dira ang pangutkutana is bukid ut danay kahoy mananom kita sigurado ko amo nang dako nga hampol nga pang matagalan. Action Brian Borden. Action firing line. Antes kita karon check nato ng basiwa ha. I understand the boss nga adlaw na may ara sang resolution nga ipasulod si Councilor Wilson John Gamboa Jr. nagapangayo suporta atong session tanan ka mga empleyado sang basiwa nga nagkaladuluan sang trabaho matapos nga gindeklara ato sila nga way na sang way na sang trabahoon pa sa basiwa hindi na sila pwede magtrabaho pa da. Action firing line. I-check nato nagkaroon kung anong resolution nga ni kagiban pang update sa ila sini kung anong mga nagkalahinabo na pakatapos sa mga duwa ka simanang nakaligad. Sa mga balita sa national makaksyon si COVID-19, subong may ara na sang 504,084 no? Ang kadamuon sang positibo halin sa nagligad nga 2019 and ang bag-o today ara sa 1,357 nagapabilin iyang aktibo 27,857 kag ang naka-recover na naglabot naman sa 466,249. Ang patay kay 9,978. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte ginbanatan niya diri ang pila ka mga senador nga amo ni ang nagaduso sa nagliligad nga dapat Pfizer iya nga bakuna ang pagabaklon mga kaaksyon. Pagkabati ni Duterte nga mayara sang masobra 20 nga kalamatay dito sa may sa may Norway tubla. Now report naton kagabi ka kaaksyon. Hambali Duterte siya, damo nagkalamatay ito sa Pfizer. Siya mababakal ko Pfizer para lang sa mga senador nga mga reklamador. Action firing line. Ginapuntarya niya diri amo si Senador Riza Hontiveros mga kaksyon siya gidni, no? Nga porte ng reklamo niya. Galing kay way pamanto kasiguruhan ko to nagkalamatay nga 29 sa Norway ayhan ato may connection gid bala sa Pfizer. Kay subong gid imbestigahan pa naman. Tani si Presidente Rodrigo Duterte Action El Rey, di man dayon magrekta-rekta man kahambal amos na no? Action firing line. Dahil niya man kahambal nga, nagkalamatay itong Pfizer, mga na-injikan sang vaccine nga Pfizer sa Norway ho. Hindi pa ni sure kay mismo gani ang mga
ang kuan mga tao dito ginaimbestigahan pa man mismong DOH diri sa Pilipinas nagpalayag man nga imbestigaran ta ni anay kay may tuyo kon tani nga revoke dayon ang agreement mo sa tunga sang Pfizer kag Pilipinas kundi silang pinakauna nga pharmaceutical subong nga gintagaan sang kuan Emergency Use Authority sang FDA ti revoke tani plano sini so sang DOH hindi lang anay kay imbestigahan pa way pasan conclusion way pasang result dira finality abi nga ang napatay gito nga 29 Pfizer gid ang rason sa to nga bakuna. Action firing line. Pero kung pambalon mo si Duterte do may result sadya nga obra no. Anyways, gindepensahan man no ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon si Vaccine Czar Carlito Galvez matapos nga wala gyud gindivulge diri ni Galvez kung pila gyud lang presyo sang kada bakuna nga baklon or kada kung anong baklanay dira gikan iya sa Sinovac mga kaksyon, Sinovac rather sa pungsod China, no? Kay sunod diri ni Presidente Rodrigo Duterte, may ara sang ginatawag nga confidentiality ini mo, no? May dapat confidential ang presyo. Tingahaw, tigi ginasugid man ang presyo gani. Action firing line. Hambal diri makaksyon ni Galvez nga kon ihambal ang presyo sang baklon sang Pilipinas may ara sang posibilidad nga madula ang 148 milyones ka doseso bangod nga i-divulge naton ang presyo nga madula haw kay syempre isugid guro ang tutuon yun nga presyo ti basi nag-ayo ning Pilipinas sa China nga hindi magpagwa sang presyo para hindi maabot sa iban nga pungsod. Daw ka dramatic ha. Action firing line. daw ka awkward nga style no. Hambal diri sang presidente mga kaksyon kuan mo may mga pungsod nga inang basi way kay balo nga may ara ya sang friendship nga kuan nga presyo ang Pilipinas kag ang China. Kumbaga do ka sekreto lang. Pero tema no. But suno kay Galvez diri transparency gyapon ini kag may ara sa ginatawag nga accountability. Kay ang tanan nga pundo nga ipagwa sa Pilipinas ipaagi ginagyapon sa finance or finance department mo. Action firing line. Di mara sa ginatawag nga CDA, confidentiality nga disclosure agreement. Daw di ko do ka unique diya sang ilay nga style no. Siya para kuno di maabot guro sa iban nga pungsod nga bratong kuha sa Pilipinas. Di ko isugid tagad ang tuntuo diya nga presyo may madula nga masobra 148 milyones iya ka dosis so. So sa tuntuo nga presyo tiano ning ilag-lilog lahog. Action firing line. Tilang tawon ginpatikos ini nga kwan nga palayag ni Galvez mga kaksyon. Subong ti gina pa-explicar ini kun nga ati ilang tawon naton ari na umpisa na kita no sa COVID-19 to damo reklamo nga daw ginanegosyo lang sa gobyerno si COVID-19 subong imbes sa bakuna naman mas ti amunay ang pananawan sa publiko may ari naman di sang palapaway di. Action firing line. Kon ang mga kaladlawan pa ng istorya sa social media, joke-joke man lang ila. Sa iban to ko ginatawag nga mga Sinovaccine. Amo na blaw. Mga ano pa gid mga tawag nga mga Conovaccine. Mga Pfizer vaccine. Diri sa aton nya kick vaccine. Action firing line. Sagad-sagad sang Pinoy mag-imo kay istorya ama na. Anyway, sulat-hulaton tanya. Kung ano gid man na resulta sa lima action pilagkadlaw inabantayan naton kiting gamiton tani kwarta sa gobyerno. So dapat guri sugid ta gini. Action firing line. Isugid ta gini guro kay magwa na pilakadlaw kundi into anay kita diri no? Into anay kita diri sa pagbakal sining nasambit iya nga bakuna. Action firing line. Aring pinakanami man nga balita gani subong nga gabi daw na attract ko rin nga balita makaksyon kaysa kadamuon sang dapat tamdon tas Pilipinas amo gining una nila. Ang layi yang no touch mga kaksyon. No touch Filipino greeting bill mga kaksyon no. Nga kon sa diin nagboto diri ang 212 tanan nagpabor no. Kag ang aton nga pag-greet subong way natanduganay. Ibutang mo lang tubo nga kamots dughan ka magduko o kinagtamyaw ka na ti mag-amo ni pakapuyan ta pagid ni.
Oh. Mo ni mo anta ginig layi amo si di bisan ihambal mo na lang na daya rekta gani sa TV nga subong untaton tanay ang kumustahanay. Kung magtamyaw kitay butang yung kamot mo sa imong nga dughan kag magduko ay lagi butangan ginilaya-layi ho. Action firing line. Ay sus ko di kita ka-implementar sa jaywalking lang ina importante para layo sa bunggo kag disgrasyang tao ini pang mga kaangay sini sa pakon ta pa ni. Action firing line. La 7:31 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Isugod subong mag-greet ka mo kuha na ha inang ginatawag naton mag-greet ka mo mga kaksyon kuha ha inang wave na lang kamo ha butang sdughan nyo da way kapay. Dokway na gid do kalayo na Action firing line. Daligid lang mabalik ko ris lokal kay check ta di may pamangkot sa aton din di ko sigurado kung rin sila mga empleyado sang basiwa nga nagapamangkot ang status nila abi na so i-check naton diri kaysa diri sa mga nagabulig man sa mga empleyado hindi naman matago sa inyo si Councilor Wilson Gamboa Jr. mga kaksyon. Action firing line. Kining sa 60 tanan ka mga empleyado sang basiwa nagligad nga adlaw o kon nga Enero 4 ato no nga ini sila wala naging pasulod sa ila sini nga trabaho bangod mga kaksyon nga ini sila way na sang trabahoon pada no redundancy ang tawag sa ila kumbaga magsulod na sila way na sang departamento nga mag-uyat pa sa ila so kung sige pa sila trabaho da so inang masweldo lang si basiwa nga wala sila obra. Action firing line. And ang palayag naman diri sang basiwa mga kaksyon, ginpapili ni sila para madumduman nyo lang bla. Ginpapili ni sila kung gusto nila nga magpa early retirement sila, bayran sila sang husto nga pagbayad. O kon automatic nga mag-apply sila dito automatic button sa Prime Water nga isa karon sa stakeholder no? Nagauyat sa basiwa subong, pwede sila mabaton dayon ora mismo dito. Ang ikatatlong option ti amo na kung hindi sila magbaton sining duha nga prime water nga ini nga mag-apply sila to kag early retirement nga ginatawag, ti pahalinon sila way sila mahimo ang batono nilang benepisyo lang nila dakon pila lang. Action firing line. Now, ining sa siyenta nga ini nagapangayo sang tabang halimpas sa nagligad. May pila na ka mga sektor, union, pila ka mga opisyalis naman dira nga nagtambong, nagpalayag mga isang simpatiya. Diri si Councilor Attorney Archie Baribar nga ang termination sa ila, illegal. Ha? Kag iban pa nga may mga ideya kung empleyado ang paghambalan. Action firing line. Now, sa pila ka adlaw na ang nakaligad mga kaksyon, do mga 3 weeks na mo. No? Kumusta ho naton sila? Kay namin nag-chat man lang sa aton, dili kay nag-uplo pamangkot, maybe siguro, way sablas ang poder ged nga makapamangkot kumusta ang status nila kay nga tono sang sulat niya diri o kon chat niya diri action bray basi mabuligan mo kami pamangkot kung kumusta na kami nga mga empleyado. Action firing line. Damo sina balato check naton diri way naman tiban mangkuton dira kundi ining konsihal nga may ara sang poder nga makapangayo sang tabang dira sa konseho. Understand may ara sa sang resolution nga ipasulod buwas nga daw nga mga pangayo suporta gikan sa mga opisyalis sang syudad. Action firing line. Kagiban pa nga pwede na ito istoryahan karon dugay-dugay. Online sa firing line. We have on the line Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Sir, good evening. Mayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha, salamat gyud sa time, sir. Kumusta na ni sir ang 60 ka mga empleyado sang basiwa nga gin pahalin sa trabaho bangod sang redundancy nga ginatawag, sir? Sang nagligad nga Wednesday, Sir Brian, nagpangabay ang si Atty. Novero nga kung mahimo may na request abi ang aton mga 60 ka mga dismissed employees nga naga pangayo sila sang suporta kaga assistance from the Sangguniang Panglungsod. So ginpangabay naton ang amo nga mga empleyado pagi abi sa Basiwa Employees Union. So ginpadalaan kita sang amo nga request kag gin pasulod sa SP kag kabay pa nga buwas nga adlaw sesyon
together with my proposed resolution, kuan naton, mabuligan naton paagi-abi sa suporta pagpasal sa isa ka resolusyon ang ini nga mga empleyado. So amo man lang to ang ginapangabay ni Atty. Novero, so kindefer ko kay hindi ko kauyon nga pati sa pagbulig sa mga sisinta nga mga gindismiss illegally kay halos tugtog kami tanan-tanan nag-agreement nga it was an illegal termination. Si Atty. Baribar nag-issue man sang statement niya, manifest man ni Atty. Anne-Marie Palermo. And so therefore, hindi pala ko yun nga kakalaway nga pati ni tungaon ta pa ang konseho. So I want this to be unanimous. So kabay pa nga maaprobahan ini naton ang among resolusyon. Ano gining kaundan gini sir ang pinaka makit-an tagid abi sa point sa imong resolution gani again sir? Well, iniya diretso na gid gani niya sa Chief Executive of the of the land. Kay President Rodrigo Roa Duterte nga tulokon kag i-review ang ini nga pagterminar sang 60 ka mga empleyado sang Water District. Kay tungod Sir Brian, ang tanan-tanan nga hensya sa atong gobyerno, ara ina ya ginasakupan ina sang atong presidente mo, may ara ina siya siling nila nga residual power. At may supervisory kag disciplinary power na siya. Sa tanan-tanan naton nga hensya. In fact, pwede ya gani ni maordera ng basiwa, a government-owned and controlled corporation under the office of the President to reinstate sang ini nga mga empleyado. So amoy na ang tenor sang akon nga resolution directly requesting the office of the President himself to look into the matter of the 60 terminated employees due to redundancy. Kaya ang rason nila, redundant mo. Yes, sir. Ang ilang nga mga posisyon. So, insight ini natin ng mga layi nga nagapamatuod abi Sir Brian nga wala basihan kag wala sang legality ang imo nga pag-dismiss ang inay nga mga empleyado. Okay, so lauman naton ini nga ang pila kamuda 14 kamuda sir no? 14 kamuda tanan or 15? Ka mga konsehales. 14 ano? Yes sir, 14. Nga paboran ini para paglantaw to ni Presidente Rodrigo Duterte sa iho to the 14 councilors sa Bacolod supported Siniti Ed. That is correct. That is correct. Kaya may balasihan ng tita mo. Kada biskan pa abis sila ibutang naton Sir Brian nga wala jurisdiction ang sangguniang panglusod. However, kung paagi sa sini nga suporta, kuan bala naton madugang-dugangan naton ang pagbato kag pakig-away sa sini nga mga empleyado. Kiti under kuan na mo may appeal na sila nga ginpadala sa Civil Service Commission kung may attach pagit kita nga dugang nga resolution nga nakikipag-upod kita sa sini nga kausa kundi daw makahatag jutay nga punto para sa away sa sini nga mga empleyado. So tanan nga mga appellations nila sir nga ginpadala sa sa pila ka mga departamento sa gobyerno abi nga may arasang concern sini kumusta may mga balos na ni sir subong? Ang ilang kuan ang tikang ginubra sang basiwa yung employees union appeal nga kung sabihin kinpadala nila mga wala pa man isa ka bulan. So wala pa balos. Ang ilang kaso pending sa gihapon diri sa may RTC. Okay. Wala gin decision na gin dismiss gin kuan lang abito nila gin disapprove lang tayo ang TRO pero ang kaso wala pa ya gin pamatian pa way paging nasaguran. So amoy na siya kalaw dugay kag muna siling tabla Sir Brian kalawig sa proseso. So kaluluoy ni mga empleyado kay samtang nagahulat ni sila wala sila ya batunon nga obra. Away sila ya batunon nga sweldo o kung ayuda lang man alin sa basiwa.
May ara man sila dapat guro batunon kay ti may length of service man sila pero ti san pa na nila ayhan batunon ang 1530 nila ginapaabot subong ti way gid no? Wise la DTR. Correct, sir. Pending the magbaton na nila pending the resolution sa nila nga kaso. Yes. Lawig kung sila nga may padaog o galing malawig lang. Kag gastuso. Daw, tiyan mo nang subogid kayo, pero wala sila gidyasang siling abi ayuda o kung bulig o kung medyo tayo nga batonon. Wala gid bala sila nga hindi nabaton subong. Oo. Masubo man ning Kaloy. ting iban ano na lang o may ideya ka sir ng iban gaano subong banano man iman. Di Baloko pala munggo gid iban na da sila Sir Brian sa serbisyo mga may 25 years, may 20 years. In iban ta single parent. So, pwede gidya kuan gidya inhumane para sa akon inhuman. Nasahi nga pakakas gulpi pala. Wala nag-agi sa insakto nga proseso contrary sa ginambal nila nga kuno may sulat sila. Wala, it is not the regular siling course of nga silingon naton due process nga ginatawag. Hindi mo na wala sang due notice, wala man sang hearing kundi ginapatawag sila amo lang na by the board, wala man jurisdiction ng board na magpatawag sila. Kundi pressureon lang gid sila kag inganyhon bala. Nga patunan yun na ni prosilingan nag-aki sa due process and formal nga hearing, wala gid. Violation nina siya. Sige, paabuton ta na sir. Kabay pa ining tikang ginahimo mo subong dira sa konseho, makabulig gid iniya. Makalambot dito sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte kag iban pa. No? Councilor, salamat gid sa mga time ng gabi. Thank you, Councilor. Mayong gabi, Sir Brian. Mayong gabi. Mga salamat. Mabuhay ka, sir. Action Firing Line. May si Councilor Wilson John Gamboa kay nagabaka-baka na subong sa concern sining 60 although nga ti ko pamatian tang mga board of directors dira sa Basiwa nga naglabay sila sa husto nga proseso, no? In fact, mga isa ka tuig nga pagpahangop nila sining mga 60 nga ini actually mga 500 ni sila kabilog na mga empleyado mo. Ang iban nagkagat sa offer nila nga mag-early retire, ang iban dira nagsaylo sa prime water. Tining 60 way ginagpasugot. So, why sila may mahimo? Alan tawan tani kay away legal nimo. Action Firing Line. Ining ginahimo karon ni Gamboa pagpakita ini nga ara sila agod nga buligan. Kung ano gid man ang magkalahinabo sini sa palabuton kabay pa ini mahikutar tanan-tanan mga ka-action. Action Firing Line. Sige, last 44 sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton dugay-dugay. Check naton karon ang enforcer nga ginluthang didto sa syudad sang Silay kun nga ginluthang ini kumusta ni siya subong do pila ka pilas gidangkon niya sinio plus sa balita sa Kapitolyo Provincial, syudad sa Bacolod kag iban pa. Standby lang kamuda. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, manamyo kita na sa mga utod naton sa rimat tinion. Marilo Travilla Katinoy, salamat gid. Miguel Nambong, salamat. Eddie Laos, salamat gid. Si Nanay Isabel. Andrew Juanites, Araman. Alex Montesa, Philippine Coast Guard, SN-2, Junard Ostunal, PCG Bacolod, madamo gid nga, salamat Sir Bryce. Sige. Francisca Puso Madiraso. Flor Ispares Hipilgon. Good evening, Exxon Bry. Gapamatig ikabid diri kada gabi sa imo. God bless sa imo na program.
Eric Moyco, good evening, Sumbray, kag sa Tanan, Gapamati Action Firing Line, Bacolod. Congratulations, number 1 Action Bacolod. Thank you. Lilia Taton Araman, sa Gardenville, naga-monitor man. Nanay Bilen sa Lao, thank you, good. Francisca Puso Madiraso, congratulations, Action Radio, watching live from DC2, Region Pearl Home Subdivision, Alihes. Homalo Mina, salamat, good. Charis Bien Araman sa Saudi, naga-monitor. Jovi Monares, salamat gid. Fede Magsipok, greet mga listener ka Raufi Pharmacy, La Castillana. May gabi na tanan sa La Castillana, Raufi Pharmacy. Romy Agsam, Alex Villarias, salamat gid sa hambal niya basi hisa sang China. Bets Alma, good evening, Sumbray. Tani gintuo nila Sabado o kon Domingo ang pag-disinfect o kon sanitize. Tani manok nga Lunes pa. Do kalilibog, no? Tani isang Friday abi or Saturday Sunday kundi wag gid may madugok to. Gabriel Alba Patalinhog, good evening sa Valladolid ko, no? Stay 3 man. Sige. Brit Hart Tunato, good evening po, watching from Intramuros, Manila. God bless. Romy Agsam, 31 na po, very strong kasi ang vaccine ng mga may edad. Imagine mo na, 31 ang patay, gapon 29 lang. Eric Moyco, ba si Action Bray, ang lamok na may dengue, nag-voluntary sila quarantine tungod may sintomas sila na may COVID. Kay jutay ang infected sa dengue. Deban Siloy, Action Bray, ginatamyaw ko lang gali si Lola Diting kag Lolo Pepe sang Barangay Bunga. Taga Bunga, oh. Idel John Tan, secret na para bulsa nila eh. Alma Agravante sa Bater. Erwin Gonzalez, good evening, Sombray, monitor lang ah. Gian Sky, good PM Sombray, listening from Gardenville Subdivision. Tangop, greet ko lang family ko, Ginana or Ginayan, Jeng, Grace, Nemia, Rose and Glenn. Thanks, Ged, and more power sa number 1 station Action Radio Bacolod. Ana Mandrigos Rob, transparency. Amo ina ang kulang sa aton sa Pilipinas, sir. That's why damo-damo magician pirmi. Magician under the table tanan. Val Ron Alvarez. Good evening, Sombray. Kadako sang kwarta nga halin sa gobyerno pero barato lang gid na tani ang bulong sagwa. I don't know kung tuod na Action Bray. Amo na gani. Kay kuan gani mo may ara sa ginatawag nga confidentiality disclosure agreement. May amo pa na slay mo? Ay, susko nga mga tao. Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor man sa Morsha. Stephen Magbanwa Araman, gapahagad panyapon. Salamat, Gid. Merly Dolido Magallanes, thank you, Gid. Angela Liarte Gayondato. Good evening, Sombray. Watching live from Banga Totong, Barangay Felisa. Pirmi ko na sa unay. Alex Montesa, Jocelyn Liboon Dispoho, Eric Moyco, nagapabida-bida naman si Inutil Mangkanor, siling niya Pfizer case pero kapiga wala kag kahuluya pahay Inutil Mangkanor. Kawala gidya ligasiya na mabilin sa Pilipinas kag sa Earth. Alma Ladag, maing gabi, araman si Malionit Tons sa Paliorina, naga-monitor sa Riyadh. JV Balomaga, maing gabi Action Bray, kung nahadlok ang pumuloy o sa isa lang kabuaya nga ara sa suba. Nga basi kung makapatay mas mahadlokan ang buaya nga ara sa gobyerno. Tungod sa madamo nga Pilipino nga sa gutom na lang mapatay. Kita nyo lang na. Virgil Pinda, good evening, Sombray. From Celine Homes kami. Please shout out lang kay Rosalind Bison and his family sa gihapon gapamati gid sila sa imo program. Subong may Calatrava, San Carlos, halong gihapon Action Bray, and God bless you always. Salamat. Ana Mandrigos Rob, no touch policy. Pero ang ballpen nga ginagamit sa iban nga mga public places like to write down the contact tracing isa lang na or the same pen lang ay na, no? Amo na ganing nga ka-awkward si Kwawe palagpat nga klase layin. Valencia Kenneth, naga-monitor man. Sigfred Bartolano, Sir Brian, good PM. Tamyaw ko tani, Roales family.
sa Ginpanaan Moises Padilla, Negros Occidental. Salamat po halong gid sir. Salamat. Mary Tizon, ti wala gid sila makwa nga bulig financial sa imo konsihal. Oh, ngayo sa din kay kuan. Nonoy Castaneda, good evening. Sombray nga agi natago sa Malacañang ang presyo ka vaccine sang Chinese. How? Madumduman ko dayon ang issue man diri sa Bacolod about sang vitamins nga gin-expose ni Councilor Gamboa. Ngang tag 600 pesos na himo nga 1.5. Abi ko ayaw ni Duterte sang mga kawatan pero damo na gid naghimo subong sa gobyerno. Ay sus ko. Sigfred gapamati gid kami diri Sir Braya sa Manila live Facebook. Thanks sir. Kadto Sir Malacañang rikta parikta mo pamangkot si Pres Digong. Michael John Season, good evening Action Brian, monitor always from Chato Elias Paranaque, no? Tamiyaw lang ko no batch 88 sumag sa elementary school. Don Ramon Piodena Victorio Hison Jr. Sulpicio Garciano, keep safe to all Energy Funds Club. Thank you, gid. Nicanor Tikala, long live Councilor John Gamboa. Sanso Jaime Allen, good evening Sir Brian, watching from Houston, Texas. Kumusta ka mo da? Ferdinand Aguirre Araman, Vanessa Mayo, good Tuesday foggy morning Action Bri. Always kikuya monitor diri sa Minnesota at last gap because I love ARB number 1 gidya. Watching galde sa imo. Thank you. Eden Ligaspe, watching live Barangay La Granja, La Carlota 3. Jose Gerson Lapinig Honio. Good evening, Sombray from Stonehaven, Granada. Noel Amar. Thank you, good. Ralston Zaragoza. Good evening. Tagpalamati sang imo program, Action Brian. Noel Lee Araman. Jonathan Juanites. Naga-monitor man. Ano ni Sir Andrew Juanites man. Bebot Hildo Batos Batusan. Good evening, Action Brian. Pamati. Gid kami diri Libertad. Salamat, gid. Kumusta ka mo da? Heves Rosca Gamuzo. Good evening, Sir Bry. Watching from Timor-Leste. Good evening lang sa family Gamozo sa Bacolod. Eric Moico, thanks sa Sir Bry. Shout out, keep safe, God bless. Junior Mainit Riho, naga-monitor man. Ame Agostines Varon. Ligaya Osorio, good evening, Sir Bry. God bless. Hara Draverl Jen, ang hirap naman. Good evening, Sombrive. God bless always. Always watching from Bago City. Abeth Magalona, I'm watching Aksumbrай sa Barangay Pahanukoy. Salamat. Hilda Catalogo Vicente. Good evening, Aksumbray. Monitoring day sa Manila. God bless. William P. Well. Good evening, Aksumbray. William Carmilotes, gamonitor sa Bahrain. Patamyaw kay William Carmilotes, sir. Gapamati man ara sa Ancorville, Sumag. Salamat, gid. Merly Gonzaga, mayang gabi Action Bry, mati lang kami di sa Barangay Alihes. Salamat gida. Noel Amar, may corruption sa vaccine budget survival sa sang politician. Gina Rival Pilayo Araman, Pisoj Airo, Joseph Gorino, nagamonitor man, Ritsik Nokrap Eteniak. Good evening, Action Bry, gamonitor kami di shout out lang family Kanyete. Okay. Rose Napato, nagsobray, good evening. May ideya ka nga kon ang SSS sa East Branch. Kon close man, thank you. Kay duwa na sumos Bacolod, gali no? Check ko lang anay be. Vanessa Mayo, Action Bry, Pfizer man gani ang akon vaccine. Bye, I'm doing well and healthy. Very good. Lian Madamba Morillo. Naimbag na Rabi Action Radio Bacolod, watching from Action Radio Lawag. Ay, may gabi idyo diha. Ay, hindi man to Bisaya gali no. Naimbag na Rabi. May gabi igo rin no. Alex Montesa, Sir Bry, ask ko lang bahin sa update sang pagbinaha sa syudad sang San Carlos. Nag-subside naman gid ang tubig. Kag Sir Bry, may update ka bahin sa house-to-house vaccination? Ano na ang makandak sang pangbakuna ng barangay health workers daw kululbaan pa kung mag-amo sina kisa vaccine nga ipanghatag sa mga pumunuyo. Ang sa San Carlos, yung Sabado sang gabi nag-subside ito dayon. Ang vaccination iti gina-train pa sila, sir. Oo.
gapang hire pa sila mga kwan. Actually, ginapang hire lang subo mga teachers. Oo, nga mag-training sa vaccination. George Gargasiran, good evening, Action Brian. Kagarot sang pinasubong mga tao ga salaset ang isang ila opisyo. Ano pa? Jerthel Humayaw, Jojo Maiz Humayaw, Brian Navarro, Andre Togores kag jamming with Humayaw family. Si Ioj Airo, Action Brian naga-monitor lang always Ernie Pineda, sino Ernie ngo? Maayong gabi lang da Action Brian kag sa mga nagapamati sang imo programa. Subong man sa guest mo sa imo programa. Thank you again Sir Ernie naga-monitor siya. Philip Alonsagay, good evening Action Brian. Shot tagamay lang Action Brian kay grabe duos. Katugnaw dia. Hehehe. Nami ton shot ni subong painiton mo tiyan mo kag puwak mo bla no. Tapos dahil mo ligid karon dugay may mag ululas 9 na. Sigurado pagkaaga kompleto ning mata mo. Sige dahil lang Radyo kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, this time gina-endorso naton sa inyo. No? Ang DTX sa 500 capsule, inimed ako nga bulig sa siring nga panahon nga mabugnaw. Brian Morgan, Action Firing Line. Naga-monitor si Rimat Tinion mga kaaksyon, si Inday Bilen, si Inday Bilen Mallorca, ang natlo niya kamakabataan, si Bige, si Ella, si Mikuben, kag si Nong Mike sa Rimat Tinion. Salamat gid sa pag-monitor. Si Madam Bibing sang Barangay Takuling, salamat gid sa pag-monitor. Yes, salamat. Ginaga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. And dungagan tapan panamyaw na aton diriya para ari sila. Good evening, Sombray Lihog Tamyaw Family Patrimonio, Semiliano, Kisha Neglia, sang Sitio Minoro, Barangay Magalion, Kadri Moises Padilla. Sige. Good evening, Bri. Always kapamati paborito kagid ni nanay diri sa Moises Padilla. God bless. Porti ng Moises Padilla, Good evening, Sir Brian. Monitor kami di Barangay Manghanoy. Greet lang Edgar, EJ, kag OPR, and Samiliano family. Salamat, gid. Action Brian, good PM. Monitor kami diya. Greet lang si Greg, Jinkig, Dolor, Katinoy, sa Nagasila, Carlota. Good evening. Ang napatay sa Norway nga 31 na subong, Siling sa inablos ko nga ato dito ang senior nga ato may sakit kag manugpatay na. That's why, since last night gin-mention to sa inyo, nga way pasang conclusive nga report diri ang mga authorities dito mga kaksyon kung ano gin kamatyan nila. And even the Pfizer pharmaceutical nga firm kaksyon nag-investigate man kung may dahilan gid blang ila sining bakuna. Action Firing Line. Siguro ang sipa blasang bakuna hindi na kaya sa lawas ang mga tigulang tiya mo to guro nga daw ay gid nila na kaya sa gilingon nila. Pero hindi ako niya awan na hulaton tangid yang ilang result mga kaksyon. Mayang gabi Action Bright, tamyaw ko lang sa tanan namati si Lucy niya. La Bonita sa San Carlos. Oy, sa San Carlos na minaw aning oras sa Action On sa San Carlos City. Action Firing Line. Las 8, sining hapon meron sang isa ka traffic enforcer nga ginluthang didto sa syudad sang Silay. Check naton ini kung anong pinakamotibo, sining rason siniman nga ginluthang ining traffic enforcer nga dala hingagaw ini sa hospital sinigid lamang kahaponanon
check naton sa opinion sa kapulisan, no? Dali gid lang. Ari giliw ang Bangko Sentral mga kaaksyon may gin-present nga bag-o nga kwarta 5,000 nga bilog. Martino. 5,000 nga bilog oh. Oh, kung di ka magsala ang litrato diri ho sino ni man si Lapu-Lapu guro niya. Hindi biki ka dulom sa akon diyo. 5,000 nga bilog mga kaaksyon may gin-present ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Magluwas mga kaaksyon sa 5,000 nga bilog nga papel aring kaladlawan pag Action El Rey. Pwede mo na makipakita guro sir no? Ang 500 nga coin blaya. Ari Sir El Rey i-share ko na bla sa imo Sir. Do mayo man tas name lang ilang nga style nga ini no? Dali gid lang ha. Ari i-share ko kay Sir El Rey. Dali gid lang ha. Okay, sige. Imagine mo na 500 sa aton nga GC sir. 500 iya nga coin mo. Oh. Aroy mawigit uroy ina ang 500, wala aksyonan, way gasabat. Sige, kadtuan ta sa Action Marlon Pabayaan ta lang na si Sir Pondevilla. Action Firing Line. Kitaan nyo da. Ipakitaan na Action El Rey kay para makayuhom na aton nga mga viewers naton nga way pa naka-check sini. Sa 5,000 niya nga bilog nga papel daw goods pa kunin. No? Okay ginya. Pero yung 500 siya nga coin niya ho, do kalilibog ni no? Ano ni siya kadako man? Bisan ako nagatulog kay na do galibog ang ulo ko kung paano mo na itaguon ng 500 nga daw 2 ka pesos kada ko araw. Ipakita ni Sir El Rey sa ato nga amon nga IT expert diyo. Kay while gina-contact na sa Action Marlon, i-present ko lang sa inyo para makayuhom-yuhoman ka mo da kag may preparahan na kamo nga alkansiya sang 500 pesos. Araw, kita mo na amo nang 500. 5,000 papel na ya. Ang 500 sila Lapu-Lapu nagabit-bit ka ano ni gina bit-bit niya fishnet man nakop ni siya guro isda. Action Firing Line. Kuha niya shield din na kag samurai ang ginabit-bit niya no. So amo na ang gin-present sang Bangko Sentral nga kwarta pero ini gin-present pa lang ha. Kumbaga ipagginpakita pa lang sa ang Philippine money nga bag-o nga ini. Wait kita kung i-check nato ni kung aprobado na gid ini section ala na bahala karon da. Kung makita niya da kung aprobado na gid ini welcome to the world of of the wallet kung paano mo taguon ng 500 nga daw pisok dako. Action Firing Line. Dako man siguro kay hindi 5 ang guro daw 5 ka piso ni siguro kadako na ang kadakoon niya. Mabakal ko ya alkansiya kay dalon kay parang alkansiya dako hindi gid mawigit Action El Rey no. Bisan magkinaano 500 na iya mo. Siguro duhon taniya kay 500 mawigit is bulsa mo. Duano malang nadulaan kay isa ka adlaw nga trabaho man. Action Brian Morden. Action Firing Line. Daligi lang masaylo Kapitolyo Provincial. Provincial Capital Reports. Ari nang balita with Action Marlon Inovia concern naton diri baha sa Negros Occidental. Action Mar. Mayad nga gabi. Action Bray, mayong gabi, may ara sa initial na recommendation ang panawikan sa Negros Occidental kung paano mapaganhagan ang nagaluntad nga baha kung flash flood sa probinsya matapos ang pag-inistoryahanay sa mga miyembro sa SP sa tatangunan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Paluan nga ang isa dari sang una nila sa nga pagpatigayon among pagpatiga paghimo sang aerial survey sa pagsakay chopper lupad para nga makitaan ang kabukiran makitaan ang mga lugar ngayon halitan sa damlaglag nagaluntad nga baha. So kaina sa press conference sa may talatapan ni Vice Governor Ferrer, si Ferrer may Maxim Bray ang nakamundo ng ila sa initial nga iga-recommend
hindi pa naman ipiho kay way pang resulta sa ilang sa nga investigation. Pero ang initial nga naisugtan nila among pag-implementar sang moratorium. No? Kung may moratorium, ang pagbaton sa LSIs dari sa Negros Occidental sa pila ka mga lugar nagligad. Para man sa moratorium sa duwagid ni katuig ang initial nga plano. Duwa katuig nga moratorium sa quarry operation. Aha. Nabugos na nga Negros Occidental Action na bray, pero matabo lamang ina kung mapamatud-an nga ang quarry operations isa sa nga ginturaan sa nagluntad nga baha sa Northern Negros. So meaning, ma-investigate pa sila kung quarry operation ang rason sa tubig nga nag-inawa sa Action Bar na muna? Yes, kay ginakulo kompleto pa nila Action Bray kung kada sino ang dapat updon nila sa aerial survey. Aha. Kay kung duwa pa lang sila ni Ferrer kag ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano plus ang isa ka piloto, do mangin useless correction na maray kay manti kinala nila nga mapamangkot man mo. Correct. Sa mga eksperto kon environment ang paghambalan. So ila sining ayoon ang mga personnel sa Provincial Environment Management Office iban pagid nga mayara sa ihibalo kon concern kon pag dampig sa durang manggad ang paghambalan. Kung pamatud-an nila nga ang quarry operations, madamo nga quarry operations, isa sa rason sang nagluntad nga baha, mag-recommend sila nga dapat ma-implement ang Negros Occidental, ma-implement ang gobyerno provincial sa duwa ka tuig nga moratorium bot silingon unta tanay temporaryo ang quarry operations. Pero hambal kay ni board member Montelibano, siguro hindi man ni Action Bright tanan kidla nginangwa na kidya quarry. Aha. Kay mabudlayan man ang nagapatukod sang buildings, particular din sa sunod sa Bacolod, in demand daan sa buong Action Bray ang mga materialis, Balas? no? Balas, bato, ano pagiging kasahi sa nga duta. Inapagod man sa madamo nga mga istruktura nga ginapatukod rin sa sunod sa Bacolod. Dapat ang hambal sa kalabanan nga sa Bacolod City, naga-inulhot-ulhot lang na uhong ang mga buildings Action Bray. Tikon pasugtan tani karon ang mga dalagko nga pagpatukod sa subdivision sigihon tang quarry basi di tani mapuslan pila kadlaw kon malunop ang bilog nga Negros Occidental Action Mar. Muna Action Bray nagkabalakan ginan antay Ferrer kag ni Montelibano kay samtang naga-preskon kada si Montelibano ginbuno yang way lamang madugay nagabaton siya sa mensahe sa nga cellphone. Sa panwasang manapla may taytay tang supray nga nawasak ako na auto dinamagyan. Nagapagginapatihan sa mga residente nga ang dinalinan ang quarry activity, ang quarry operation nga nag-up na Action Bray sa tuman karako, tuman kalapad. Sa suba nila da? Suba nga mutong nag-apekto, nagwasak o kung nagutod sa Taytay Action na Bray. Isa ina sang ila sa ring padulungan kag usisaon man. Kag kamatudan ko bala quarry operation kitman. Ang ginmention nagligad ni Montelibano nga kapin 200 ka quarry operations bugos na ilang Bray nga Negros Occidental. Grabe no? No, so silingon inagin patagan nila na sa mga permits Action Bray. Ay kung mag-quarry ka, hindi ka lang siling nga magkadiretso quarry, ma-apply ka na idiho sa PEMO, sa Provincial Environment Management Office. Application mo, hindi insigida nga maaprobahan ang iban gani kuno hambal ni Montelibano sumray ka lawig patag sumray sa katuig. Antes maaprobahan ang pending subong application sa talatapan sang PEMO based sa pag-check ni Montelibano sobra 1,000. Di busilingon amo na Action Bray ka ang mga quarry operator kung mga tao diri sa Negros Occidental ang plano nga mag-quarry ambot ko ng iban na Action Bray pasi kon way paka-apply nag-umpisa na gani quarry mo. Ate laban-laban gid kiting iban dadaan niya kuan mo formalidad ang apply Action Mar mo kundi madakpan ti okay. Imante ambal ni Montelibano kapati gani siya nga may nagakatabo gid man nga illegal quarry operations diri sa Negros Occidental. Mo nang isa sang
pinaka-target nilang usisaon after sang aerial survey nga patigayonon. Yari si board member Andrew Montelibano. May mga reports man niya sa aton nga there are illegal quarries, no? Ang mga ginahunahon tanay pangita ang mga quarries tayo na may mga permit, i-check ta if nasunod sa sakto nga protocol. But I'm sure may mga illegal quarries gid, no? Of course, they will be, kung may ara man gid sila mga sala, dagdagan na sila sa violation. And ang violation na comes with first violation, second violation. So if it's their first violation, gamay mo lang ang penalty. I check with PEMO and there are 1,000 applicants sa quarry, although it takes at least a year to be approved, no? So kabalo man ta nga kinananon tan as for construction and everything, no? Ang sa amon lang, I think we have to balance in a way nga sige ang aton na development, but at the same time we also try to protect ang aton nga river system, no? Isa pa nga nagsumbray sa ginaproblemahan dira ang bagulang ginmensyon ni Montelibano nga kung may violation, marapatud-an nga nagasupak sa kasuguan, ipapanawagan lang sang penalidad, multahan akson na bray, tiyang malagamay malang ko ng multa. Pila? Kung quarry operator ka, 1,000 guro, bisan pa gani 20,000, 30,000, gamay na ya sa quarry operator. Milyon na daya income action mar. Ti dapat ani pataka dakuan nilang multa na kay may first, second, third offense pa na sumbray mo. Dapat ang multada more than sa income nila para madudla ng mga operator nga ini. Man malimo pa si kaon ng iban nga mga operator ya may nagpegatigan na nga multa. Oo. Ay bala nila ko parakpan multa lang ta sige matagapon. Tiga basa man na sila guidelines, amo lang ni, amo lang to, preparahin na lang da, ala, kutkot ka mo da. Mamanggani, dapat i-review man gud tani action na play nila dang guidelines o kung protocol. Ang magkuha ka sang quarry permit action mar, di ba may ara pa ni sang pahanugot gikan sa DENR? Sa PEMO, Action Variety Attached Agency na ang kanmo sang adari sa lokal, ang PEMO. Ang PEMO. Attached Agency sa nga DNR, ay pamalon ka ng DNR, Action Bray. Masibod-sibod magkuha ka sa permit na managanay hambal ni Montelibano nga kakalabutan tag isa ka tuig antes gani maaprobahan ng iban. Galing kay amot lang di malikawanda siguro mayara man da sa nga palapit luwag porsyone. Gani ka lugar diri sa Negros Occidental nga nagamuno sa ako silang Jackson mao si sa Abla. Isa ka syudad ang tanan nga ara sa opisyal sa barangay may kuwari. Ay, sumakon mo na, no? Oo. May kuwari nga negosyo. Batayan talang ko na ng mga resulta, Tiyan mo na nga ang bal mo, pending da, tag 1,000. Kaya imagine mo na, bulo barangay mismo may ara, gali iya. Ote, kung aprobahan binatanan-tanan ni 1,000, ano nang sang kadutaan sa Negros man? May mo, tadi puti, bilog nga negro, section man, manginamos. Magsiling kita kware, ginakuha mo ng duta, ginakuha mo ng balas kag bato mo, ng kutkot mo. Dapat ang PEMO, subong, striktuho na gid nila. Hindi tayo magpulo pabaya lang kay, alam tawa bulaw, ini kwan pa lang ni, una pa lang ni nga nagkalinabo sa Negros Subong, gasala ng espiritu naton. Tikon maglawig panibig karon tag 5 years nga the same gyapon ang aton sa actuation diriti basi hindi pa mong badangtan sa selection mar palayo lang. Ano man, kinalan tapos na Southern Negros nila siling aerial inspection o layunon na lang sa Southern Negros. Hindi ba lang siling Northern Negros may quarry, Southern Negros damo man. Galing ka manti, unahon ganyan Northern Negros para dira pa lang, design sila initial nga, quarry gid man gali. Kinalindan sa baha. Magamon sasahon taman sa Southern Negros, basikon, mabaning matabo sa ulihi, wala man kaya pangayo. So dapat kay province-wide man ang sumbray mo, ang implementation sa ulihi, pananglit nga ma-implementar ining ginaduso o kung ginaplano nga moratorium, pagkaon temporaryo, ang quarry operation sa Negros Occidental. Ambot lang kung bugat, giniabing mga illegal structure, abing nga ginapatukod sa mga utod, nga mga may kwarta, abi sa mga nabukid, kiti kung lang taon naton, ka may structure, gimanda, ang pinakadako, sinaguro, taga 1,000 square meter, malang inati, doon di gimana guro makaapikto sa mga kabukiran, taksyon mara, na?
Oo, tina-mention man kay Dan ni Montelibano sa linya o layo nun taman ng illegal logging. Pag illegal logging, tugang na itugay na problema ya. Inaya, dinikada na inaya. Ina dapat tutukan, magid. Oo, kung mag-illegal logging, ang sabat mo na is reforestation. Yan. Nanom kaliwat kahoy, magtanom ka kahoy, just anyos ang kahoy, gamay pa na. Correct. Paulat ka na pinakadekada pa. Ang 50 ka tuig nga kahoy, tumbahon mo lang within 5 minutes, pero magtanom ka mabuhi siya, tag 20 ka tuig, 30 pa madako mo. Gani man, way pa nalabot sa lugar ang Sunbray, nga mayara lugar yang layo abigin tanaman mo sang kahoy. Paglipat ka tuig, kung mapulupusulan na ginatihin pa sa ibang katapusan ba yun eh. Ang ibang ganun, lawigan na karbaw, pagbalik mo to, ang nabilinda, ang imo na lang kudal-kudal nga gamay nga gintabon-tabon, puno, gintanom mo da. Oo, amo na mo sa saon nila Sunbray, plus bagal itong catch basin, plus sa may patag sila eh. I-check man nila to, kung nabala to, na report nga may narosta ko kung narumpag, kung nag-awas lang ang tubig sa piyon sang pag-was-was ang ulan. Amo rin update gikan sa Kapitolyo Provincial, by the way, isingit ko lang boss, may first quarter meeting. Ang Provincial Disaster Management Council, ang chairman, der Sunbray si Governor Rabong Lacson, boss sa hapon, no mayari sang apat dari ka mga naka-agenda, ang talakayon nila, no? Ang proposed COVID-19 Prevention Program. Ang ikadua, ang protocol sa bagong COVID-19 variant. Katatlo, ang pagpresentar sa 2021 programs, projects nga punduhan sa PDRRMF. Kag ikapat, importante pa rin, mananggin na talakay natin, ang update sa flooding incidents sa nagkarailan nga mga LGU damage, assessment, kag response efforts. No? So, sa po na, sa may social hall sa Kapitolyo Provincial o galing, limitado ang dapat magtampong pag-advance sa ginapatagan nga social distancing. Action Mar, check ko lang tong NBI, nadugangan tong 5? Oo, may nagpito, may duha, sobrang nagdugang. May harap pag-alisot sa guway, may pagwa nga result. Bali, pitos bong, pito tanan ka mga personnel, mana nagdabo-dabo, no? Una nga resulta is 5, nagdugang 2, pito tanan Sunbray. Wow. Dapat mas mayo kay temprano pa na close for disinfection ang ilang sa dinga talatapan. Kadlaw ko sang isa ka staff nga nagka-positive kay gasaot pa mo. Abali lang tawon tan tsura sang positive ga mo amo pa na sa picture Akson Maro. Asymptomatic guro ah. Pati lingaw-lingaw lang guro na. Lingaw lang Akson Maro. Wilson lang sa mga nagpositive, di mataluyang son na parang mag-anto sila pati nila sa mga pamilya kay kapudlay mo. COVID-19 positive ka. Kagkaisa pati napiktuhan ng trabaho para sa pumuloyo Akson Mar. Gani man sila nga tiwan talang boss nga check lawata si Atty. Renua Baldovino ang agency in charge ang Bacolod NBI. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hiduvoya na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita Kapitolyo Provincial. Tiyan mo na, no? Salamat sa mga opisyales sa probinsya, si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pag-initiate sini, kag sa First District Board Member Andro Montelibano, ma-aerial inspection sila sa palibot sang probinsya to check kung ano giblang rason sini nasambit iyang baha-baha di saton. Action Firing Line. Galing kay Doc unusual bla sa nagakalatabo subong. Like for example, kina check naton sa ngaga si Sir Dr. Zifard Kailian. Daw sini na nagkalahinabo action an nga nagdungan si LPA, si ITCZ bla. Kag may isa pa gitugin muno siya nga ining tatlo tanan nagakontribuer sang ulan. That's why nga ang ulan wala untat sa bilog nga gabi, bilog nga adlaw. Firing Line. Kaysa nagliligad nga mga panahon, kung mag-ulan LPA lang gidya. Subong niya, tagtatlo ka bilog gadungan. Mga frontal system ang tawag to kay na Sir Kailian. Nga sa una, kung amula nang gaulan nga isa, amula na dapat wala sang LPA, wala sang ITCZ nga ginatawag. Ti sini nga mga sinimana, pag-umpisa sang Enero, nagdululungan ining tatlo nga initanan lunsay ulan ang ginadulot niya sini. Mga ka-aksyon. Ang ining ITCZ nga ginmention niya aksyonan, usually didto ni kakatabo sa Luzon area. Pero subong kung kisa makitaan mo na sa dire sa mga pila ka porsyon sang Visayas. Action Firing Line. Plus pagid mga ka-aksyon,
Ang ikaapat nga nagkontribuer kung nga porte kadasig ang saka sang tubig sa aton diri sa duta, kay nagadungan ang high tide sang baybay. Action firing line. Amo nang nakita nila nga rason diri. Inabalang ulan nga ining ulan nga kuntani mahimo sa 3 ka adlaw, ginatingob sa isa lang ka adlaw. Ti amo na nga hindi ma-consummate or hindi ma-consume sa isa ka lugar nga mapadula, masubside ang ulan bangod sa kadamuon sang ulan nga ginaula sa amo sina nga mga inuras plus nga high tide pagid sa sumaka gid ang tubig. Action firing line. So initanan nga mga aton subong na eksperyensya ti part na ni sang aton sining pagbalandra kag pag-alipostangan kung sa Tagalog pa sa aton sinid dunang manggad. Action firing line. Grabe kadamo na gid man sa katuntuhan nga ginahimo sang tawo sa dunang manggad mo. Una, amo ning quarrying no. Amo mo kalkalon mo kabukiran da mga kasubaan da. Oh. Ikaduha ang pagpangutod sa mga kahoy. Ang pagpanguling papatukod sa mga dalagko nga mga structure sa mga kabukiran nga dapat gina-preserve. Mga forest reserve nga ginatawag. Pero makitaan mo subong esos ko, ang mga building hindi mo na mahangpans kadamon kadlagkon. Action firing line. Ang lain pa sina nga mga tagiya sa mga kabildingan nga ina, kaya bakal nila nga lote da, amo lang nga square meter pero gapang lastra pa sila sang hindi naman parts ang ginbakal nila. Action firing line. Damo lang nga sitwasyon. Kung kaysa kadlaw ka pa, kay ang DNR sa sina nga forest reserve area, may ara sang opisina pero do mga bulag man. Why man sang may isaway sa mga nagahimo sa katuntuhan. Action firing line. Amo na ka inutil iyang aton ko kay isang lahi sa gobyerno mo. No? Kulang sa implementar kung makulapan ka na sang binandol-bandol da. I'm sorry, pero ina realidad. Action firing line. Labit agad kon maari na ning ang 5 mil nga bilog kag ang metal nga 500 pesos. So? Kapos ay nanihatag 500 pesos nga hindi. Kini nga side na action gina yung human tayo hindi dito gusto aksyonan mag-trending ba. Action firing line. Ko mo bot silingon ko aksyonan. Aksyonan. Ko mo bot silingon ko, lingko gina yung human ta lang ni kini dito gusto mag-trending. Pa mo na. Nabasa mo ay. Sige. Action firing line. Ti subong dapat aside from that mga kaksyon, mga problemas kabukiran ta, diri man mismo sa syudad pero man din nga pag-abusar sa mga tao. Nga diri sa Bacolod for example, ang mga suba di na kadalag ko, ang iba nagkililipot, naghimo na lang kalog. Action firing line. Ano ba ang diferensya sang suba kag kalog haw? Sapa, suba, kalog. Ang suba lapad. Ginpatindugan mga building utot nahimo na lang ang kalog. Ang kalog daw kuha na lang na isa na lang kadupa ang kalaparon niya. Action firing line. Ang tubig nga makonsume dira sa 5 kadupa nga kadakuon o kon 10 kadupa sang sina nga suba, himuon mo na lang isa kadupa nga kalog hindi mag-alalawas ang tubig na. Action firing line. Ina ang dako nga mistake sa aton sini mga LGUs kay nga wala nila gina-prevent, why nila ginatagaan sang advance abing information nga ini nga building ni stop suba na da anong sagi nyo ko ang suba ginapanagiyahan sa gobyerno hindi kay sunsin o lang iya nga pribado. Action firing line. Mauso sa mga LGUs manaton nga mga public officials daw pawala man lang ti ko matindugan na sang building hindi ka na basta-basta makareklamo da mangita ka naman legalidad na naman para maguba mo ng building hasta nga mapabayaan na lang. Action firing line. Kaya kung ina nga building mga kaksyon ang tagiya sina powerful man may powerhouse man, kompleto man sa Ricardos, kag pwede ya pakalon si opisyal da sang anong ginauyatan niya kantidad dati ina nga building magapabili na da. Action firing line. Magluwasin ang basura Ini ang pagkontribuer sang basura, hindi na kay tigpipila lang, kita tanan. Puwerte nga ang ang disiplina sang tao nga waay gid ginadisiplina ang kaugalingon. Hala, inom sang cold water, pagkatapos na waslik lang na dayon. Action firing line. Haboy didto, kung kaysa silhigon pa na ang basura pakadto, iyas kanal, susko. Tingko Ginoo na yung mga tao, ni ka mga damak klase mga tao. Action firing
firing line. Ka mga damak nga wala sang disiplina nga sahi sa mga tawo kadako sang basurahan sa tubangan nga ang hindi mo gid paghihaboy do kundi iwaslik mo na yes dalan kung isa sulsugon pahulog didto sa kanal. Action firing line. Dugangan pagid sa mga proyekto sang gobyerno Action El Rey, din kay mo kitang kanala ras tunga sa dalan man. Action firing line. Diris Bacolod, dalan Lacson sa Circumferential Road, National Highway. Ang kanal aras tunga dalan. Tapos ang porma sa aton sining nga karsada kundi ang babaw sa tunga medyo babaw na padalom sa kilid. Dili magulan karon, matipon to sa kilid, mabalik pas tunga. Kabalo ko may kanal man na sa kilid pero do hindi gid ama. Daw I don't know, hindi man ko engineer. Pero sa pinakasimple nga aton nga panilag do palagpatisim gid nga trabaho. Action Brian Warden. Action firing line. Las 8:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time akaksyon sa aton sa pagpangalagad. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay. Dira lang ko anay asta kay ang akon malani nga mahatagan naton sang dako nga atensyon ining baha diri sa aton si COVID-19 medyo nagpuas-puas na gid man pasalamat kita. Pero ining COVID-19 daw madasig ta pa ni maagapan kung may bakuna na. Pero kung umigo sa aton ang natural disaster nga ginatawag bagyo, baha, linog, bulkan, kung ano-ano pa dira mga dilubyo, amo ning indi, wa isang bakuna diri nga makasagang. Action firing line. So dapat amo ning dagaan ta atensyon. Global warming ka global problem subong naton, environment problem amo ning dapat tutukan sa gobyerno ta pagid. Hindi kay ang paghimo sang laying nga hindi magkamustahanay kundi ibutang mong kamot mo sa tuos dughan kag magduko sa imo talamyawon. Action Brian Warden. Action firing line. Construction Eric Magbanwa pa way nagida. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat gid sa mga utod naton padayon nga naga-monitor si Sir Philip Alonsagay. Good evening Sumbray, shot tagamaya. Okay na basa ko na kay na. Si Jinsen Loro, good evening Sumbray, watching live Santa Clara. Tamyaw ko family Loro sa La Castellana. Salamat gid. Nonito Novero, good evening Sumbray, watching FB live here sa Gardenville 1. Together with my wife Helen, children na si Junjun and Jingjing. Masalamat gid. Ami Agustines Varon, good evening Sumbray, tamyaw ko Elmer sa Kalumangan, Bago City. Always naga-monitor gid. Salamat. Joseph Oria, mayang gabi Action Brian, monitor and God bless lang. Joaquin Alunan, correct gid Tito Noel. Joseph Oria again. Sige. Lian Madamba Murillo, number 1 Action Radio buong Pilipinas. Salamat. Chris Vilma Reyes, good evening Action Brian, watching live East Homes 3, Barangay Estefania. God bless. Nita Lina Cortosenia. Good evening, Action Bright. Monitor lang kami di sa Villa Alexandra, Fortune Town, Bacolod. Noel Amar, Sir Bright, tamyaw ko lang utod ko nga si Ivan Amar dira sa Barangay Alihis. Marlene Privano, good evening, Action Bright. Monitor ko always. Mercy Palacios Relatos, Araman. Tongboran Tuario, Action Bright. Leo greet lang Kapitan Edgar Tuario. Wife niya si Rhea Tuario, 4 ka kids nga si RR, Aming, Princess kag Zia, Nanay Rosie kag Tatay Tinoy Tuario, Mayor Maymay Nicor kag Kagawa Jigjig Toledo. Marlene Diaz Araman, Joji, good evening sa tanan nga gamonitor yung gabi Action Bright. Salamat. Jose Mongcal Torilla, nagamonitor man. Nereton Calabodocasitop. Na, grabe nga apelyido. Thank you, Gid. Danilo Ubaldo Araman, BJ Prado Banjola, ba ang classmate ko, hidlaw man ko mag-monitor sa imo. Mati kada gabi para updated ka. Lesty Boss Guillema, good evening Sir Bry, kung amo na nga mga tigulang ang ginabakunahan daw, mercy killing lang ba? Luoy man. Diri sa aton sa Pilipinas ang bakuna, ginaplanuhan ginaya nga 18 to 59 years old lang. Na dito sa ilabi kay hasta tag 94 years old ginabakunahan abi. Dito hina na ginakatamang ila sini nga dawas immune system nila. Ang ilang may mga ginabatsyag na islang nga damo na gid. Veronica Santillan Manukan Araman, George Gargasiran inang 500 nga coin batano sa taxi lang sa mga bata usto na.
taya sa bugoy. Sadya, no? Kadamo naging alam sa tao subong. Hindi ko alam sira. Veronica Santillano ginahampangan naging ang kwarta bray. Ate amo, imagine mo ng 500 nga bilog mo yung daw pulo pesos. Pulo ka pesos nga coin. So, yawang ka na tipig no? Yawang ka na tago-tago kay sus ko. Jojo Intera Hinobata. Yung gabi akson bray monitor kami di sa Mabinay. May gabi nyo diha, tanan. Si Sir Alex Sambalya ba si ang 500 Sir Bray daw karabaw nga piso. Way pagig ko basta daw metal siya ha? Jocelyn Song comedian naga-monitor man. Piper Persley kon may buslot imo bulusa goodbye Philippines. Amo na gani nga ibutang mo gid sa alkansiya. Kon may 500 kada ka bilog nga coin dala ka alkansiya kay piho ginaya pasan pa sa anon mo alkansiya di gina madula. Akson Bray, ginhawa na gani ka himutad sang piso, 5 ka piso kay pareho tsura himo pa nila kiningkoy ang tawa. Akson Bray nga may Jomaril Lizelle Flores. Akson Bray nga may bayad magkuha sang senior citizen booklet diri sa Kawayan, tag 80 per booklet, di ba libre na? Check ta lang be. Thank you gid na. Melchorita Ferrer, salamat. Malin Francis Cornell, good evening Subray, watching from Cadiz City. Lina Bicos, salamat. Anali Cornelio Ramos, ay, tita Nali. Good evening to Bray, pamati samtang nagapatik-patik sa laptop ko. Wow, ano naman na nga this is my life, tita? Abi pa intraha ko data si mo drama, balata? Hinablang drama nga inang do kagwapo ya sa akon nga laki, balay taho. Magbabatian tingo ko do kagwapo blata. For example, abi dramahan ta kasubong ta. Hi. Pwede ba makapangayo sa imo sa ning cell number? Abi mo natahuman gid ako sa imo. Dalaga ka pa? Kung ako guro ang manginbana mo, siguraduhon ko gid nga mabuhay ka upod sa aton nga mga anak. Okay man sir. Naga-audition ko di kay Tanali, sir, okay ga pamati sa mga... Naga-audition ko di siya. Gusto mo tayong gahibi nga ginbiyaan ka girlfriend, na? karon naman mag-commercial Si Marcelo Piniafiel Araman, good evening Sombray, gina-encourage ko pagid ang mga politiko diri sa Bacolod nga tuduhan pagid nila guba di ang mga mabakod pa nga mga karsada para damo pagid nga balas kag bato ang kutkuton sang suba. Isa pagid na nan untatan taning sagi naton kapang guba sa dalan nga okay pa man kay nagahakot man tatod sang balas na mo bausus ko Ginoo. Cherry Duario, ang baha tugas ang paghatag permit sa otoridad sa gobyerno nga sagay panapas kahoy sa bukid kundi nagapatindog sang mga resorts. Narapagid. Dodong Pormento, yap, good evening Pinas. Christian Roa Araman, Ana Mandrigos Rob, basura, ulan, high tide, illegal logging, and etc. Anaw or lubog ang isla sang Negros, palayo lang. Kaluoy sa mga tawo nga biktima sang baha. Correct ken. Diana Perez Araman, Analicor Tamaran na to, Bray, pahapos na sila. Gani man. Ay, susto, kabalo ka naman tita. Charis Bien, Sir Brian, diri Saudi, taas naman COVID. Ay, gali, halong kamuda. Ermilo Tumulak, Alintano. Good evening, Sir Brian, kagawad Miloy niya. Sang barangay 16, basi kagawad Miloy, gali niyo. Nagapamati, permis aksyon radyo. Salamat, gid kagawad, mabuhay ka da. Mga pitadapla kadlaw kagawad da. Neo Siason, good evening Sir Bry. Kung hindi tani pag-aprobahan ang mga permit kakwari, basi maalang-alang ang Raptor. May utang ni Sir nga Raptor. Ernesto Paul Parino, drainage ang rason nga aga baha action Bry. Sakto ka, drainage aras tunga, dalan ti kon magbaha sa tunga dalan makalkal. Katuntuhan. Ginainto nilang amo para magdamo. Kapitan Paul Parnia. Gamonitor sa aton mga barangay opisyalis. Franco Villanueva Osorio, good evening Sir Brian. Great ko lang happy birthday sa akong anak si Toto Ethan.
Malione Tunes Paliorina, watching lang di sa Riyadh Kayse. Junel Milos, good evening Kaksyon Bry, stand by kami diri sa Mansilingan. Salamat. Ivanisa Espuerta Giliang, good evening, naga-monitor sa Mansilingan. Tungboran Tuario, good evening Kaksyon Bry, si Gabong naman sa Shinda man sa Layaw, ho, La Castellana, Lihog lang Gret Juven Panes, Sam kag Tononoy De Leon, Chay Biring Panes, Choy Noel De Leon, Choy Polion kag kay Chay Potot Baltazar. Kadlaw sa Tanaliw. Ana Mandrigos, road no to house for vaccine. We love our old, wala lang bala pilitay. Oo. Sa mga PWD, garo na ang ibanda. Si Sir Alex, ang pagka-responsable sang pumuloyo sa basurang isa sa mga rason sa pagbaha, pang-abuso sa dunang manggad, misi kaugalingon nila nga basura, Sir Bride, di sila kabalo mag-segregate o kon proper disposal. Dali lang kaya ara na aton balik ta. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Firing line. pero mabakal mo na sa mga butika diri sa Bacolod kag Negros kay halos Morgan, Aksyon Firing Line. try tabi liwat si Sir Pondevilla action an kung available siya, kung hindi recount ta sa action Dale Salazar, ano? Manamyaw ta sang dugang action na Bry. Monitor lang ko de programo si Angie Castiglione from Banga Totong 1 Barangay Felisa. Salamat. Action na Bry, monitor lang kami de kansila yan Dan Nigalia. Thank you again. Sige. Action Bry, monitor lang kami ni Mierna Barangay Ladgranja La Carlota. Salamat gid. Good evening, Action na Bry. Gamonitor kami diri Barangay Nagasi La Carlota, Siri Mercy, kag Boy Salmoren, Esther, kag Carlos de Los Santos. Good PM, Bry, great ko daday Gariza, Pasilong, Family Gloria, Tumpong, kag JR, Donggan, ang nagapanamyaw Teresita Pasilong sa Barangay Nagasi. Salamat gid. Good PM po. Sige. Marisign na lang ni si Duterte, marisign, manaog na si Duterte, dasoning, yang at teksa mo niya. Action Bry, good evening. Diri kini Samon sa Pukatodo, ay pakadto na Castellana, sinako ang basura, ginawigit lang sa kilidalan. Oy, dapat pabalon nyo na sa inyo sinopisyalis, hindi naman nami, ha? Sugpunan kong kay Sir Alex kay hindi rapper haboy nila, supon dito, bulwak, drainage, angwa, gadinamak ang mga wala tinunan. Daog-daog pa sila sa mga bata, elementarya na kabalo mag-recycle sang reuse kag reduce sang basura. Si Analima Kaksyon Cornelio Ramos ay sita anari pasar na kukuno sa drama. Ho, salamat ginta. Gay ko dabi pila ka isa ka drama abi kay ma-drama ta abi. Ang titulo nami dapat no. Pwede guro titulo ta basura. Asa ton nga linya, sige daligid lang. Online sa firing line. We have on the line si Police Major Rolly Pondevilla sang sila'y PNP. Sir, maayong gabi dira sa imo, pasensya gid sa disturbo.
Yes, mayong gabi and mayong gabi man sa Action Radio, inyo sir. maukot na pagpalamati sa inyong programa. Yes, sir. Action Brian. Sir, ma-check lang kami na may shooting incident this afternoon dira sa mga area, sir. Ano ning victim kag anong motibo sa ni sir? Yes, Action Brian, may shooting incident gaina natabo ini didto sa Singdapula, Barangay E. Lopez. Kag ang biktima sini amo si Joel Aliho aton traffic enforcer diri sa siyudad sang Silay. Action Brian. Joel Aliho. Joel Aliho. Pilang edad niya sini sir? Ang edad niya 52 years old. 52. Pila ka pilas ang naagom niya sini sir kag ano nga armas luthang ini? Actually, ang pilas nga igo niya diri man lang sa may wala nga bahin sa iyatyan kag hindi gid man malubha ang igo. Kag na-recover naton sa crime scene during the response of our police personnel as well as the investigator is empty shells ang 45 caliber. Isang igo, yes sir, no? Isa lang Ang suspect na kilala na ni sir or ano? Actually, ang suspect, based sa pag-interview ta dito sa area and pag-interview ta man sa victim, hindi niya kilala, Action Brian. Anong manner, anong natabo gid sini sir? Gasakay ni sa motor, galakat siya or anong sistema? Actually, ang natabo sini daw gasakay siya sa motor, papuli sa ilabalay, ginsundan siya sinimang gasakay sa motor. So meaning halin siya sa duty, sir, naka-uniforme pa ini? Possibly, halin siya sa duty, then papuli na siya sa ila. Anong motibo or anong anggulo diri sir sa nga case, sir? Well, as of now, amo pa ning gina-investigahan ta gid subong kay waay pagid klaro kung ano gid ang motibo. Gina-determine tapa kung bala ini base may kaalitan ini ang biktima. So as of now, padayon ang aton pag-imbestiga kag pag-interrogar sining biktima subong sa shooting incident. Nakamuno sa sir nga ano may mga pamahog na abi sa kabuhi prior sini. As of now, hindi pagid siya makapatod. That's why nga daw ay pagid klaro ang iya statement with regard sa perpetrator. I see. Okay, sir. Sir, ang kwan ang mga mga suspects or pila ka bilog ni sir? Actually, isa man lang gid ang tiro. Gasakay ini sa motor. Okay, so far dira pa man ang taas tag. Pero kumusta sobrang okay naman sir no ang enforcer nga ini? Yes, as of now okay na gid siya. Sige. With that sir Pondevilla, salamat sa time ngayong gabi, mabuhay ka sir. Yes, Action Brian, madamo man na salamat and God bless us all. Yes sir. Action Firing Line. Traffic enforcer ha. So kabalokan trabaho sa traffic enforcer ni delikado man nimo. Pero tiwa i-check na to na no. Anong motibo ang gulo kag iban pa sining pagluthang sang sabit ng empleyado sang Silay? Action Brian Warden. Action Firing Line. Ulat-ulaton sa Action Dale, action na na. Hingagawon ta sa Action Dale, no? Kay gabi dan may utang na kuna siya, ara sa aton nga linya. Sige, we have Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, lauman sang publiko nga wala anay sa mga demolition nga magakalatabo diri sa may syudad sang Bacolod. Ilabi na sa mga pamalay, Action Bray. Ini ang ginapalambot sa ato no, ni BHA Head or Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Parañasa. Matapos Action Bray, nga nakabaton sila sang information from PCUP nga ginatawag Action Brian. Amo na siya ang Presidential Commission for the Urban Poor. Action Bray, nga mayara sang moratorium para sa demolition nga pati gayon na. Bangot sini ang Bacolod City Legal Office si Attorney Michael Sabig Action Bray, nga po siya ang nagalid sa to kung may mga operation sa mga illegal structures or demolition sa mga balay diri sa syudad sa Bacolod nga nabutang sa mga endangered zone o kung privado nga mga propiedad Action Bray. Pero kay Mama Parañas, nagpadala sila sang inquiry no dito sa may PCUP nga nagapangayo sa patoda nga guidelines regarding sining moratorium nga ginapatuman sang tratapan Action Bray. Bangon sini sa Parañas, in kaso gitman kung mayara sang demolition nga idusuabi ang LGU sa Bacolod City, Action Bray nga magpangayo sang permit no or
permit no sa PCUP kag sa DILG nga mayara sa mga pamalay nga pagagubon no diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero so far so no kay Ma'am Parenya sa bangod sining mga ka PCUP wala na igubanay pang balay kag kung mayara gid man need pa nila nga mag-secure sa clearance action, Brian. I think this is a head Maria Victoria Pareñas. Subong, daw hindi ko siguro ka-conduct demolition. Kaya tungod nga si PCUP, hindi pa mag-allow subong nga isang demolition. So, balido may order or memorandum ka mga na-receive, ma'am? Last time pag-meeting namon with PCUP, nagkuhan sila nga may ara, moratorium kuno sa ilang. So, kung mag-conduct, gid man subong, if ever, gid man may demolition, malisensya, gid di amay sa ila kay sa DILG. Okay. The moratorium. Nagkuhan na? Oo, nagsulat na ang city legal nato, nagsulat na dito sa kay PCUP, sa pangayo kami pang guidelines so kung specific gid nila nga communication nga nagapastak na isang demolition. Okay, nasaan na ma'am? Napadala na ang communication inquiry? Nakasulat na last week siguro si Attorney Sabi. I see. Kaya wala ka mo ideya if bangot sa din ang moratorium. So, bali ginagkuhan gidya sa demolition gidya. Stop gid man siya, kaya tungod si PCUP, hindi siya mag-allow, hindi kita ka-demolish kung hindi na mag-allow si PCUP mo. Kaya kinanglan ara si PCUP. Okay. So, subong, hindi sila mag-attack aton kung signal, kaya tungod na may sa ila kuno, may ara sila inang moratorium subong. Action Bray, si Ma'am Pareñas no ang pamuno sang DHA sa karon sa ongoing ang development sa bahin sang relocation site no sir sang Vista Alegre. Ini nga kabahin sang loan bala sang syudad nga 1.7 billion pesos Action Brian. Pero siya may mga area na gidman nga tulo tapos na pero wala pa na award Action Bray kay wala pa fully na turn over. Ining development kag proyekto sang LGU sa syudad sa karon ongoing man ang pag-process nila sa mga requirements nga nagasinulod gikan sa mga nagkalaylay nga mga barangay kag individual nga naapektuhan sa ang clearing operations pero tubtob karon may mga requirements pa nga gina-comply kag ginahingagaw nga matapos Action Brian. Pero dapat i-monitor ni king iban ga monitor subong basi magpatindog hingagaw kay tiwala demolition action day law mo nang budlay da mo. Ay Action Brian. Amo na sa karon ang ginapangayo sa LGU sa Bacolod City, ang City Legal Office kag BHA ang patoda nga guidelines sang moratorium kag kun san-o tubtob sa Action Brian nga magalawig ining moratorium sa karon amo na ang BHA wala sila na nagagiyo no in kaso nga may mga schedule na sila nga mga clearing operations especially sa mga pamalay nga yara sa danger zone o kung delikado nga lugar Action Brian. Kay ina naka-mention si Ma'am Pareñas nga sa area sang barangay sa mga Bulok Creek Action Brian naka-mention siya nga last time na hawa na nadako ng mga pamalay. Naka-mention siya nga daw wala naman ako ng mga pamalay. Isa ko da sa nag-live report Action Dale mo nga, subong nagbalik naman ako? So far Action Brian, wala naman according sa iya. Amo na kay abi ko may mga pamalay pa dalabla si mapektuhan sa mga dredging works no sang Bacolod CDRRMO. Okay, halos ang kilid pinang kakasataran-taran may ginamo pa nga nagluntad gani mo. Ang ginkasugtan sa recent meeting no sang BHA City Legal Office kagang duwa dira kapitan barangay 2 barangay 8 nga kung may area direction Brian no nga makaigo bala ining mga equipment kay duludad ko in Action Brian ang mga equipment nga pag-ausaron dira sa dredging operation. Iban nga ba itagikan sa Bacolod City Hall, gan check naton ang comparison report no dengue cases from 2020 kag 2019 sa bahin sa Bacolod Station Action Guide. Dako Action Guide ang pag-drop no sa dengue cases nga naglabot gid sa 89% Action Guide. Sang 2020 lumonobo gid ang dengue cases sa syudad 287 Action Guide i-compare mo sang 2019 nga 2,690. So dako gid ang diferensya sa isa diri sa mga factors nga ginapalayag ni Dr. Edwin Miraflor ang OIC sa Bacolod Station nga ti amo nilang gin-implement na nga ECQ, MGCQ, GCQ Action Brian sa community quarantine status kay ang mga tao sa iya daw damo ti on Action Brian nga magpaninlo sang mga ogsaran no
kag sa komunidad. Pero sa yati nagsiraman ang mga eskulahan sa syudad sa Bacolod nga isa man sa mga faktor nga ining mga kabataan ti possibly sa mga eskulahan man makuha no ang ining mga dengue cases Action Brian. So suno kay Dr. Miraflores kabahin siya hindi lang magkumpiyansa no kag suno sa yati sige lang sa gihapon ang mapabilin ang tinlo nga uksaran all the time Action Brian. Sige. Ano ang tingog ni Dr. Miraflores sa Bacolod Day Show? Ang the whole part of last year, arata sa community quarantine status. So may arata to ng ECQ, MECQ, DCQ. So basi nagka-time ang mga tao ni ng mga kumuluyo ng mga medyo na usaran. Kasi ang iban ginatribute naman sa mga fan mo. Sa mga silahan ako ang pagkagat ng lamok sa mga ubrahan. Kasi wala mataklase lately. Wala na face-to-face nga classroom instruction. So wala nagdugay, wala nagkanto sa mga silahan ng mga bata, ang mga ibang establishmento sarado man, so wala man ubra. Wala guro nga nagdutay atong cases last year. Probably kasi mula na-block ang tao sa dengue na-block na sa COVID, so basi wala na hospital, wala na patient, wala na document. So, kaya mga cases ng dengue nga individual tamas na kataas ang pan eh. Hindi ko galit na dengue cases. Brian, tingog ni Dr. Edwin Miraflores ang OIC sa Bacolod Station. Ang ginmuno mo kayo ng online appointment for medical certificate Action Bray. Wala pa sa karon na upload no sa website ng LGU sa Bacolod City nga bacolodcity.gov.ph Action Brian. Ang link dira no nga dira na lang bala mag-access ang tawo for travel purposes lang gid Action Bray ang bali Dr. Miraflores kining online application para magkuha sa MedCert. Tinaliktan nga mga sinimana explain niya sa aton nga once nga ma-upload na sa MITCS ang link Action Bright dira may mga form dira nga napangayo, may mga pamangkot ka dira ang dapat nga sabton. And then i-email lang si Action Bright mo sila nga MedCert kag mabayad ka lang 50 pesos dira sa may Bacolod Government Center sa may City Treasurer's Office Action Bright para sa official receipt no mo sila nga medical certificate. So, yung sila kinatabot nga hopefully this week ma-upload na sa MITCS ang link Action Bright sa tuyo man nga hindi na kinahanglan nga magpila dito sa may Bacolod City Health Office kung ang purpose mo is for travel gid lamang Action Brian. Pero kung iban dira nga purpose sa Action Bright, kinahanglan mo diyan nga magpadulong sa stage o kada mag-comply sa iban nga mga requirements. Update ka ba gikan sa Bacolod City Hall ang action yo? Action Dave Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Las 8:52. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang ning bahin ginadulong May gabi kay Kativel, salamat gid. Joan Mel Araman, nagamonitor sa Victorina Heights. Bao salamat. Then Suarez go geeking. Action Brian monitor gid kami diri sa Estefania. Thank you, God bless dira sa inyo. And Ana Mandrigos Rob diri sa amon ang basura namon like candy wrapper ginabutang namon sa amon bulsa or bag. Kag kon makakita kami basurahan or pag-abot namon sa house amo ang paghaboy namon sa amon basura. Kag dire every corner may basurahan. So no reason nga magdinamak gani. Man diri sa Bacolod bi kay way basurahan masyado jutay gid lang kay iban kay butang mong basurahan abis dalan. Dalon puli sa iban niya. Si Neo John Morillo Siason or Saison, shout out sa duwa ko na kautod nga maniyapo na mabahaan ka mo da. Emilda Hamilo Bangwanga nagamonitor si Kapitan no. Julio Salido, good evening Sombray, just monitoring here sa Tangob, salamat gid. Neo Siason Sombray, watch out lang kag sakpa na lang da ang mga nagalabay sa Camilot Village, Barangay Estefania. Mga wala huya gawigit basura sa igadalan kag ang homeowner gabayad sa tricycle diri nila ginawigit ay gali. Abi kwain nyo bi kwan be basi makuhaan nyo na sang video da or any evidence abi. Ipadala di sa aton abi. Nano man naman. Si Matiresa Diroque nagamonitor man gapamati gid subong. Hi lang kuno sa Villa Flor family nagamonitor gid. Yolanda Alcayaga Galiegar Aluna
Carion Sokinia. Good news gid ni para sa mga areas nga inog pang demolish ang ila balay. Good evening, Sumbray. Yes. So di sila na pag-demolish pero kung very dangerous naman guro, may mga inisyatibo nga himuon guro para sa ilada. Jen Oy si Sir Araman, Felinora Oliveros, Lorna Gallego Magan, naga-monitor man sa Gimaras. Wow. Sige. Way na ni tatanay monitor halin kay na way man ni ubos ila battery. Pero tini mga utod. Pero salamat gid ra sa inyo, no? Sa pag monitor nga wala untat-untat halin pagkaina. Good evening, Action Bray. Ang basura isa gina kadako nga rason nga nagasupon ang aton kanal. Lantawa bala sa Libertad Market kay ang tubig imbis manaog sa kanal gasaka sa karsada. Kitaan ko mana ina kita ta mana da no ti ina unique na gid katama no kay ang tubig imbis manaog nagsaka sa babaw amo na ka ay sus ko doon din na may explicar. Sige, ma-relax o gamay lang ha. Sige. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Another time, las 8:59Mighty si mga kaaksyon ng alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga ekspertong mayroon sa natural
Naga-monitor tamyaw lang Talidano kag Giros Choi Lasio Antipe kay Tatay Dodoy Himutra. Sa tanan nga naga sa Talimagaw, ano? Gapanamyaw si Joy May ko na salamat. Sinday Blaza Raman, Chris Vilma Trias, salamat. Wala kita sa higo pang oras sa aton sila nga pagpangalaga do pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa, sa Technical Side we have Action Nelmar Madera, IT Expert Tonight Action El Rey Dutilios, partner manaton diri Action and Defensor and Youth Center Girl, standby sa Action Night Patrol with Action Marlon Hirabia. May gabilang kay Johnny Calvo Espadera naga-monitor sa kwan ko no MDRRMO La Carlota. Ini naman o ko La Castilian sorry. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid magilibati tabuas sa magyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,